Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita! Banat! Huling! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Huling! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong aga Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes na Lunes. Kabayong tang Lunes ta malapuyot sang kayuhan, no? Mayara kita sang nabilin 18 diyas na lang ang nabilin kag Christmas Day na. Lapit nga nagahilapit na, no? Tinghalos kalabanan makita ta naman sa downtown, sa mga mall, sa pagbakal, sa mga Christmas decorations. Amat-amat naman ganing mga puluyan nga may mga Christmas lights na kag may decoration na para Christmas mga kaaksyon. 25 diyas na lang ang nabilin before pa man mag New Year's Day. 25 days mga kaaksyon. Antes pa man ang 2021 Sige, samtang nagpaliwaliwa kamo sa siningawd to. Samtang ang iban sini nagpahunay-hunay kay natapos ng ulubrahon pag-preparar na para ganar sa mga balita ta dugay-dugay, no? Kag sa aton sining sap sa ERB karon dugay-dugay man, no? Kay mabunot kita sa aton sini another winner sa sap sa ERB. 500 pesos ang nagahulat sa mga mapalaro naton nga winner. Sino naman ay han ang magabutanta o sa sining pagpangalagad sa aksyon na BBB?
Pero sa mga kaaksyon ta dira nga yara lang sa guwas ang inyo sining nga mga puluyan kung sa diin man kamo nga nagapakadto sa sining nga udto. Dapat sa aton sining nga mga kaaksyon ang social distancing, ang face mask kag face shield amugid ang paminsaronta. Kaya mo lang ni ang makaluwas sa aton kag kung way man lang sang dapat nga kaladtuan especially nga nagabusong mayro edad-edad kag ang mga bata ipabilin lang sa sulod sang puluyan. Sa mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kabaranggayan kag kapurukan nga naga-monitor na sa aton sining nga pagpangalagad kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa sining nga udto kag kalakip man ang aton sining nga mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon kag sa aton sining malabutan sa aton sining nga pagwaragwag okslang kabayuntang basta ang ginatugon talang sa inyo kay wala na sang mangin madinalagon kung nagatuman kita sa mga health protocols, no? Pero kung way gani ginatuman ati laban malamitagid ang halos kalabanan. Sa mga kaaksyon ta sa Oriental side sa Negros Oriental, kamusta kamo mga kaaksyon amon sa Kanginan? Kalakip man sa Bugos nga Region 6. Kabayon ta nga okay lang ang aton sini nga pagsinalay. Sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkaw pod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa Agriculture Secretary Dar Pamunuan ang paglansar sang